Mga kapuso, panaad sa Negros Festival, opisyal na nga nagsugod subong nga adlaw. Kapuso Mall Show sa may Robinson's Place, Bacolod, kag Kapuso Fiesta sa ibukada nga gab-a sang panaad sa Negros Festival, regalo sang inyo pinalangga nga GMA Regional TV bilang official media partner sang Mother of All Festivals sa probinsya sang Negros Occidental. Yaring report. Pinaagi sa pagbagting, opisyal na nga nagsugod ang ika-26 nga tuig sang panaad sa Negros Festival. Ini ang pinakadako nga fiesta sa bugos nga Negros Occidental nga ginadugukan sa Manegrense. Agud saksihan ang mga nagkalain-lain na exhibit pareho sang Bamboo Village, ang sikat nga Lechonaad, kag ang madinuagon nga festival costume competition, pati ang organic nga Negros Market. Pasalamatan gid naton ang GMA Kapuso kay damo gid ang inyong mga fans kag dako ang inyong gid nabulig sa aton probinsya. I'm calling on all the public to come and enjoy Panaad Festival. This is our festival. Bida sa panaad ang makararuton kag mapatubas ang Negros, pareho sang sininga giant kamote variety halin sa bukid. Nakita naman nga sa intrip lang daan, kumpara sa liga, kadako, dasan ang numero 1 ang environment kada naupi na. Karon sa gabi, mas mangin madinuago ng first night sang panaad sa Negros sa pagbisita sang bago nga kapuso hunk nga si Clint Bondad sang rom-com serye nga Love You Too, kag ang mga bida sang bihag nga sanday Max Collins kag Sophie Albert. It's really hard to keep up with the lines because parang I'm the root of all the lines in the show. You really stick together kahit anong pagsubok na dumating. Kakayanin niyo pa rin yung problema at malalagpasan niyo pa rin yung problema. Of course, palagi kasi gusto kong matikman at mga pagkain, gusto kong malaman energy. Mangin kabahin man sang pinakadako nga fiesta kaupod ang GMA Regional TV karon sa gabi para sa aton espesyal nga Kapuso Fiesta. Gani, kilitinay kita mga kapuso alas 8 sini nga gabi sa Panad Stadium. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas. Mga kapuso, padayon ang kasadyahan diri sa may opening program sang panaad sa Negros Festival. Mga kapuso, hingagaw na kamo diri sa may Barangay Mansilingan, Bangod. May ara kita pinakadako kag grande nga Kapuso Fiesta. Mga paborito ninyo Kapuso stars, inyo gid makilalaan haron sa gabi. Ari naman ya kasadyahan, hinampang kag papremyo ang dala sa Kapuso Barangayan sa may Mandalagan, Bacolod City. Espesyal nga meet and greet sa mga Kapuso stars, hinkalipay sa mga solid Kapuso sa barangay. Yaring report. Nakadamang pangidyang mga laway. Di na si Jan. Go Jan! Mga yuhom, harakak, kaguyangan na punan sang kalipay sa mga certified kapuso ang nagsugata sa tropa sang Kapuso Barangayan sa Barangay Mandalagan. Kaupod ang B-boys nga ginhugyawan sa ila good looks kag abilidad sa pagsaot, nakisadya ang mga nanay kag tatay. Ang Kapuso Barangayan sa Purok Santol ang mas nangin espesyal bangon sa presensya sa mga Kapuso stars kasaday Sophie Albert, Max Collins kag Clint Bondad. Summer to remember ang barangayan sa Mandalagan. Ang nagsinadya, nagpadulong man sa Robinson's Place, Bacolod para sa Kapuso Mall Show alas 4 subong nga hapon. Gani mga kapuso, padayon nyo magtutok kay base sa masunod ninyo nga barangay ang padulungan sang aton Kapuso Barangayan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.